Dulong sa kahanginan ang mga labing importante nga impormasyon kag mga tikang angot sa mga isyu nga nagahangkat sa aton kasubong sang COVID-19, dengue, suicide, malain nga tiyempo kag iban pa. Pinaagi sini mahatagan man sang kahigayunan nga makapangalagad sa kahanginan ang mga ahensya kag opisina nga may direkta nga kaangtanan kag ihibalo angot sa mga ginatalakay nga mga topiko. Ining temporaryo nga pagpalayag, sarang ninyo mabatian sa tagsa kaadlaw, alas 7:30 sa aga, tub-tub alas 9 sa gabi. 88.1 Kader FM. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas sang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan kag nabudlayan maginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sang December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pag-uyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw. Para sa mas komprehensibo nga pagbalita, mas detalyado nga pagwaragwag sang impormasyon kag mga detalye tuhoy sa COVID-19 nga gikan sa maid-id nga pagtuon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Igadulong sa inyo sang inyong mga kaalagad sa kahanginan. Alagad Maidorias kag alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Mabatian live sa Kasak Facebook page kag 88.1 Kader FM. Lunes tubto Biyernes alas 4:30 tubto alas 5 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ang alagad nyo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo. Oras sa 88.1 Kader FM, Philippine Standard Time, alas 4:42 sa hapon. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuwing sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sa tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kader FM.
Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Mayong hapon, Syudad sang Rojas, kag probinsya sang Capiz. Maayong hapon sa inyo tanan mga kaalagan. Nagapamati kag nakatuto ka mo sa emergency radio station sa Archdiocese of Capiz, ini ang 88.1 Kadar FM. Nagapalayag ang programa Kasag Special Coverage. Subong nga adlaw sang Martes, petsa 1 kita, pinakauna nga adlaw sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa sang 88.1 Kadar FM, ako ang inyo mangin alagad. Ang inyo alagad sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Mga palantayan nga balita kag impormasyon tuoy sa isyu nga nagasugata sa aton. Mga dapat ninyong mahibaluan sa nagakainapos sa aton palibot. Igadulong sa inyo sang tingog nga puwersa sa Capiz Archdiocesan Social Action Center kag sa 88.1 Kadar FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Sa liwat maayong hapon sa aton tanan nga mga kaalagad nga nakatutok sa aton nga programa Kasag Special Coverage. Ini news and current affair programs ng 88.1 Kadar FM para sa padawin nga pagdulong sa inyo sa mga importante nga mga balita kag impormasyon na tuhoy sa COVID-19 kag subong ang pinakabag-o nga issue sa aton nga panahon mga kaalagad yara sa signal number 1 ang probinsya sang Capiz. Unahon tadanay mga kaalagad, ang pagtamiw sa inyo sa maayong hapon sa tanan nga nagapamati sa ilang nga mga radyo sa 88.1 Kadar FM sa 47 ka mga kabarangayan diri sa syudad sang Rojas, duwa ka distrito sa probinsya sang Capiz kag magkahilapit naton nga mga kaprobinsyahanan. Hunyo 1 mga kaalagad, pinakaunang adlaw sa bulan sang Hunyo kag subong na nga adlaw nakabutang kita ang syudad sang Rojas sa modified enhanced community quarantine atong hibaluon dugay-dugay kung ano ba lang mga ginapatuman nga mga protocols sa sining liwat nga pagpataas ng community o sa quarantine classification diri sa syudad sang Rojas bangod sa mataas nga kaso sang COVID-19. Pero bago ang tanan mga kaalagad, ihatag ko danay sa inyo ang balita na tuhoy sa aton nga panahon. Bangod sa sining nga mga tinuon o kagainas sang hapon, ginbutang ang probinsya sang Capiz sa signal number 1 bangod sa sining bagyo kon tropical storm nga si Dante. Sa pinakaulihing tropical cyclone bulletin sang DOST Pag-asa alas 5 kagaina sang aga kag alas 2 kagaina sang hapon kag mangin valid hasta sa alas 5 subong hapon si tropical storm Dante ang nagahulag northwestwards padulong sa southern portion sang eastern Visayas. Ang lokasyon sa alauna sang hapon nakitaan si tropical storm Dante nabulabanta ara sa available data 220 km east-northeast sang Maasin City, Southern Leyte o 125 km east-southeast sang Giwan, Eastern Samar. Ang intensity sini mayara sang maximum sustained winds nga 75 km per hour near the center kag pagbugsong nga nagalabot sa 90 km kada oras kag mayara sang central pressure nga 996 HPA. Ang present nga movement ni bagyo nga Dante north and northwestward at 15 km per hour. Kag ang extent of tropical cyclone winds ni kag gale force winds nag-extend outward up to 100 km from the center. Si
ang tropical cyclone wind signals nagaapekto. Ayara na karon sa signal number 2 o kung maka-eksperyensya sang baskog nga mga hangin nga gina-expectar sa sulod sang 24 oras. Signal number 2 sa lugar sang Catanduanes, southern portion sang Camarines Sur, sa mga lugar sang Caramuan, Presentacion, Lagunoy, San Jose, Sagnay, Garchitorina, Buhi, Iriga City, Bato, Nabwa, Balatan, Guwa, Tigaon, Ocampo, Bula, Bao, Pili, Manabalak, Milaora, Naga City, Calabanga, Bumbon, Magaraw, Kanaman, Kamaligan, Gainza, San Fernando, Tinambakag, Seruma, kaupod man ang Masbate, kagang Tikaw and Burias Island, Albay, kag Sorsogon. Sa Visayas naman, signal number 2 ang eastern Samar, northern Samar, Biliran, Leyte, kag southern Leyte. Samtang signal number 1 sa signal number 2 sa Mindanao ang Dinagat Island, Surigao, kag Bukas Grande Islands. Signal number 1 ang mga lugar sang Quezon. Samtang sa Visayas ang probinsya sang Aklan, Capiz. Kaupod na ang northern portion sang Negros Occidental, Bohol, ang northern kag central portion sang Cebu. Kag subong man ang Bantayan kag Camotes Islands. Sa Mindanao, signal number 1 ang kabugusan sang Surigao del Norte, Surigao del Sur, Agusan del Norte, Agusan del Sur, kag pila ka mga northeastern portion sang Misamis Oriental. Ang hazards nga nag-apekto sa mga land areas sa mga mabaskog nga mga pag-ulan, makabatsyag sang mabaskog to moderate to mabaskog nga mga ulan, kag kung kaisa mayara sa mga baskog nga mga hangin ang Surigao del Norte, Dinagat Islands, Leyte, southern na Leyte, Beliran, Samar, kag eastern na Samar. So bantayan natin mga kaalagad ang masunod nga tropical storm weather update o tropical storm bulletin sa natuhoy kay bagyong Dante alas 5 subong hapon. Kagibaluon naton kung mayara pabalas ang dakong epektong nasambit nga bagyo diri sa aton sa probinsya sang Capiz. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa sininga tinion, magadulong naman kita sa inyo mga kalagad sang update sang kaso sang COVID-19 diri sa aton sa probinsya sang Capiz sa Western Visayas kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Sa pinakaulihing status update sa Capiz Provincial Health Office, wala sang nadugang kaso sa COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz kagahapon nga adlaw, nagapabilin sa 432 ang mga aktibong kaso kon 15.74%. Sa kaparehas nga report, naka-record sang 52 ka mga bagong nga recoveries kagahapon kag nataas na sa 2,179 kon 79.38% ang total reported recoveries. Apat ang nadugang sa mga numero sang napatay bangod sa COVID-19 diri sa aton kag nagtaas na sa 134 kon 4.88% ang numero sang mga napatay kung ginbawian sang kabuhi. Sa kabugsan sa probinsya sang Capiz, nagdangat na sa 2,745 ang nagpositibo sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa pinakaulihing report ng Department of Health Western Visayas, Center for Health Development, para sa subong adlaw mga kaalagad, naka-record sang dugang 431 ka mga bago nga kaso sang COVID-19 sa bilog nga Western Visayas. Sa karon naglabot na sa 47,469 ang total cumulative COVID-19 cases sa bilog nga Region 6, samtang nagtaas sa 7,577 ang total active cases.
Sa kaparehas nga report, nakadugang sa 449 newly reported recoveries kag naglabot na sa 38,734 ang total reported recoveries ng COVID-19. 15 naman ang nadugang sa mga numero sang ginbawian sang kabuhi sa nakaligad nga 24 oras kag sa bilog nga Western Visayas nagtaas na sa 1,142 ang total death toll. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa bilog nga pungsod Pilipinas, subong nga adlaw naka-record sang dugang nga 5,177 ka mga bago nga kaso sang COVID-19 sa pungsod Pilipinas. Bangod sini, nagtaas na sa 1,235,467 ang total nga mga COVID-19 cases nga na-record diri sa Pilipinas. Sa karon nagalabot pa sa 53,203 ang total active cases. Samtang nakadugang naman sa 6,230 ka mga newly reported recoveries. Sa karon naglabot na sa 1,161,252 ang total reported recovery. Samtang nakadugang sa 46 ka mga bag-o nga mga numero sang napatayo kung gimbawian sang kabuhi bangod sa COVID-19. Kag sa aton pungsod, nagdangat na sa 21,012 ang total reported death toll. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nabatian mga kalagad ang update sa kaso sang COVID-19 diri sa probinsya sang Capiz, Western Visayas, kag sa bugos nga pungsod Pilipinas. Sa akon nga pagbalik, idulong ko sa inyo ang mga detalye sa mga balita. Magabalik ang Kasag Special Coverage matapos ang mga importante nga mga pahibalo. Standby. Ano bala ang coronavirus? Ang coronavirus isa kadako nga pamilya sang virus nga nagatugas ang balatian. Ini nagasugod sa simple nga kataro, tubtob nga mangin seryoso ini nga impeksyon kasubong sang una sang Middle East Respiratory Syndrome o kon MERS-CoV, kag sang Severe Acute Respiratory Syndrome o kon SARS. Sa mga delikado kag grabe na nga kaso sang coronavirus, ini mahimo nga mangin tunaan sang pneumonia, acute respiratory syndrome, problema sa bato, kag mahimo magresulta sa kamatayon. Ano ang mga sintomas ng coronavirus? Ang mga sintomas amo ang sipon, ubo, lagnat, pagmala kag paghubag sang tutunlan, kag nabudlayan na ginhawa. Paano bala ang paglaptas sang sini nga virus? Ang ini nga virus nagsugod sa December 31, 2019 sa Wuhan, China. Ini mahimo magtapon halin sa isa ka tawo pakadto sa iban pinaagi sa pag-asik sang laway kag sip-on kung mag-ubo, maghatching kag sa pagpuyat sang kamot sang iban nga tawo. Ano ang dapat himuon agud malikawan ang coronavirus? Likawan nga magpalapit sa mga tawo nga may balatian ka nagapakita sang kasubong nga sintomas sang sakit. Hindi magdupla sa bisan diin lang. Likawan ang pagtandog sa mata, ilong kag bibig. Permi nga maghugas sang mga kamot. Tapna ng ilong kag bibig kun mag-ubo o kun maghatching gamit ang tissue o kun panyo. Likawan nga magkadto sa mga matawo nga lugar kasubong sa malls, sinihan, terminals kag airports. Kung may mabatyagan nga sintomas, magpakonsulta gidayon sa pinakamalapit nga health center sa inyong nga lugar. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Nagabalik ang Kasag Special Coverage kag yari ng aton nga mga headlines. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Para sa Balita National, Pilipinas maghatag sang 50 million nga donasyon para sa COVAX facility. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang mass vaccination sa mga nabilin nga populasyon posible nga magasugod na sa bulan sang Agosto suno kay Secretary Galvez. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Balita Regional, Modified Enhanced Community Quarantine sa syudad sang Iloilo. Extended tubtob Hunyo 15. Kasag
Special Coverage. Samtang 48 ka mga empleyado sang isa ka mall sa Pasay City nagpositibo sa COVID-19. Kasak Special Coverage. Kasak. Balita lokal, Capiz Governor Esteban Evan Contreras fully vaccinated na Provincial Interagency Task Force nagpatigayon sa special meeting maikang tanan sa Modified Enhanced Community Quarantine sa syudad sang Rojas. Kasak Special Coverage. Kasak. Kag ang mga pahanumdom sa idalom sa Modified Enhanced Community Quarantine aton nga balikan. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Bilang pagsabay sa panawagan sa COVAX facility o kung sa World Health Organization sa padayon nga pagbulig sa mga pungsod nga labing kubos nga nagakinahanglan sa COVID-19 vaccines, maghatag sang 50 million o kung $1 million ang national nga gobyerno sang Pilipinas para sa pagsabat sa nasambit nga panawagan kag tion man ini para sa pagbalik sang maayo nga nangin bulig sang nasambit nga ahensya sa pungsod Pilipinas. Para sa pagdulong sang detalye sang sinanga balita mangin kaupod naton para sa live report alagad Real de la Rosa. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Ginkumpirma ni Presidente Rodrigo Duterte nga maghatag sang $1 million o kung kapin sa 50 million pesos nga donasyon ang Philippine government sa COVAX program sang World Health Organization. Sandig sa anunsyo sang Presidente sa iya public address kahapon, ang nasambit nga donasyon ang sabat sang Pilipinas sa nangin bulig sang WHO sa pungsod sa pagpalabot sa mga bakuna kag bilang bulig man sa malabing kubos nga mga pungsod sa bilog nga kalibutan nga apektado sang COVID-19 nga pandemya. Matandaan nga sa nagligid nga Abril 1, naglunsar ang COVAX facility sang panawagan nga $2 billion nga donasyon para sa pagbakal sa mga dugang nga bakuna agud nga mapasiguro nga ang 92 ka mga kubos nga pungsod nga matagan sang libre nga bakuna. Suno pa kay Duterte, tion na ini agud nga balikan ang kaayos sang COVAX sa Pilipinas kag suno diri sa karon nga nagakinahanglan ang ahensya sang bulig bangod nagakaubos na ang ilang resources. Pagasabton sang Pilipinas ang panawagan sang WHO pinaagi sa pagpromisa sang nasambit nga balor. Dugang pa sini nga isa ang COVAX facility sa mga nauna sa pagpalabot sa mga bakuna sa Pilipinas kag nabuligan ang pungsod agud nga makapangbakuna sa madamo nga Pilipino. Alagad mo sa pagtukag pagserbisyo, Real de la Rosa, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang sa dugang nga balita national, magasugod posible sa bulan sang Agosto ang mass vaccination sa mga nabilin nga populasyon sang Pilipinas. Inisuno kay Vaccine Czar kag subong maay na COVID-19 National Chief Implementer Secretary Carlito Galvez. Ini kung mayara sang nagakaigo nga supply sang mga bakuna nga maabot sa sining bulan sang Hunyo. Para sa pagdulong sang detalye sang sining nga balita, mangin kaupod naton para sa live report alagad John Rafael Fabriga. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Posible nga magasugod na ang mass vaccination para sa mga economic frontliners or A4 kag indigents or A5 sa bulan sang Agosto, oras nga mayara na sang nagakaigong supply sang COVID-19 ng Pilipinas. Suno kay Vaccine Czar, Secretary Carlito Galvez, mayara na sang ginalauman nga kapin sa 9 million COVID-19 vaccine doses gikan sa mga nagkalailain nga mga manufacturers ang Pilipinas nga mag-abot subong nga bulan. Dugang pa sini ang kapin sa 4.5 billion vaccine doses ang magagikan sa Sinovac Biotech, 2.2 million doses ang Pfizer vaccine, kag dugang nga 2 million AstraZeneca vaccine doses ang mag-abot nga gikan sa COVAX facility. 1 bilyon naman nga doses ang Sputnik V ang dugang sa mga nasambit nga bakuna. Bangod sini, kinpahayag dugang ni Galvez nga ginabulubantang kapin sa 19 million tubtob 25 million ang mabakunahan. Posible man nga sa katapusan sang Hunyo o kung Agosto, magasugod na ang massive inoculation para sa mga economic frontliners o yara sa A4 category kag mga indigents o kung A5 priority group. Sa datos ng gobyerno, sa katapusan sang Mayo, naglabot na sa masobra sa 5 milyon ng mga Pilipino ang nabakunahan kung sa diin 3.9 milyon ang nakabaton sang first dose, samtang masobra naman sa 1.2 milyon ang nakakompleto na sang bakuna batok sa COVID-19. Kaupod mo
mo sa pagtuo kag pagserbisyo. Ini si John Rafael Fabregar, 88.1 Kader Kasag FM. Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang balita, regional mga kaalagad, extended ang modified enhanced community quarantine sa syudad sang Iloilo bangod sa nagapadayon nga mataas nga kaso sang COVID-19. Ibalo nato ng detalye sang sininga balita sa report ni Alagad Maria Jean Lorin Baldo. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Magapabilin sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine ang syudad sang Iloilo matapos ang anunsyo ni Presidente Rodrigo Duterte kagahapon, Mayo 31. Suno kay Mayor Jerry Treñas, bangod sa nagapadayon nga pagdamo sang kaso sang COVID-19, ginhinyo sini extension sang nasambit nga quarantine classification nga nagsugod sang nagligad nga Mayo 23 nga dapat magatapos kagahapon. Padayon nga mga paidalom sa MECQ ang syudad tubtob Hunyo 15 santo sa bagong anunsyo sang National Interagency Task Force. Dugang pa sang presidente, ginmanduan sini ang National Task Force Against COVID-19 Chief Implementer kag COVID-19 Vaccine SAR Carlito Galvez Jr. nga hatagan sang dugang nga mga bakuna ang syudad. Kadungan man sang nahatagan sang prioridad sa dugang nga bakuna amo ang Zamboanga, Cagayan kag Butuan. Sa pinakaulihing nga report sa Department of Health Region 6, mayara pas sang masobra 1,500 nga maaktibo nga kaso ang Iloilo City matapos nga makarecord sang dugang nga 98 ka mga panibago nga kaso kagahapon. Nga suno sa datos lunsay mga local transmission. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo sa tawo, Maria Jean Lorin Balgos, 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang sa probinsya sang Iloilo, sa banwa sang ukon sa syudad sang Pasig, 48 sa 200 ka mga empleyado sang isa ka mall ang nagwa nga positibo sa nangin massive RT-PCR testing sang city government. Para sa dugang nga detalye sang sininga balita, mangin kaupod naton para sa live report Alagad John Kenneth Fabregar. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. 48 sa 200 ka mga empleyado sang City Mall Pasig ang nagwa nga naratnan sa COVID-19 matapos ang gipatigayon nga RT-PCR testing sang city government. Suno kay Mayor Stephen Palmares, ginpatigayon ang nasambit nga swab test sa mga empleyado kagahapon nga adlaw. Sa numero sang positibo, 24 ka mga individual ang na-assign sa grocery department, samtang ang iba naman ang mga sales ladies, cashiers, merchandisers kag security guards. Ginpaidalom naman ang mga ini sa quarantine facility kag stricto nga monitoring, bangod kalabanan sa ila ang mayara sang mild nga mga sintomas ng virus dugang pa ni Palmares. Nga eksplikar sini nga ang index case amo ang sa accounting office ng grocery department kung sa diin may isa ka empleyado nga residente sang barangay Agdaon ang naglain ng pamatsyag kag nagwa nga positibo sa virus. Bangod sini, ginpangswab ang mga kaupod sini kag dugang nga 5 ang nagpositibo. Agod nga masiguro ang kailuwayan sang tanan, ginpakamaayo sang city government kay swab ang tanan nga mga empleyado kag ilayon nga nagpatigayon sang massive contact tracing sang magwa nga 48 ang dugang nga positibo. 3 ka adlaw ang ginsarado ang nasambit nga mall, agud nga mapatigayon ang contact tracing kag disinfection kag karon balik na sa operasyon para sa empleyado nga negatibo sa RT-PCR test. Kaupod mo sa pagtuo kag pagserbisyo, John Kenneth Fabregar, 88.1 Kader FM. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Samtang balita diri sa aton sa probinsya sang Capiz, fully vaccinated na si Capiz Governor Esteban Evan Contreras matapos nga makompleto sa niya ang 2 ka dose ng Sinovac vaccine kagahapon nga adlaw. Samtang nagpatigay naman sa pagsinapol ang Provincial Interagency Task Force na tuhoy sa pagbutang sa syudad sang Rojas sa Modified Enhanced Community Quarantine. Para sa pagdulong sang detalye sang sininga balita, ibalo naton sa report ni Alagad John Kevin Antonio. Kasag Special Coverage. Kasag Special Coverage. Capiz Governor Esteban Evan Contreras batok sa COVID-19 matapos nga nabato na siniya kaduwa nga dose ng Sinovac vaccines kagahapon. Kompleto na sang gobernador ang 2 ka dose na nasambit nga COVID-19 vaccine. Kag suno sa pahayag sini, wala man sang nangin side effects sa iya ang nasambit nga bakuna. Matandaan nga 2 ka beses nga nagpositibo sa nasambit nga balatian ang gobernador. Kag isa ini sa mga nagaduso sa voluntaryo nga pagpabakuna sa mga kapisnon agud nga makalikaw sa virus.
Samtang nagpatigayo naman sa special meeting ang mga katapos ang Provincial Interagency Task Force kagahapon nga may kaangtanan sa implementing guidelines sa Modified Enhanced Community Quarantine o kung MECQ sa Rojas City nga magasugod subong nga adlaw. Sa nasambit nga pagsinapol gintutukan sa probinsya ang pagpahamtang sa border checkpoints pasulod sa syudad. Dugang pa iga-activate man ang PIMT o kon Provincial Incident Management Team kung sa diin ang gobernador ang responsible official, samtang magaserbi naman ang incident commander si DILG Provincial Director Aiza Sarcon. Magabulig naman ang mga pila ka mga ahensya sang gobyerno kag mga department heads sa pagmonitor sang MECQ sa syudad sa tubtob Hunyo 16. Opo nyo sa pagtuo kag pagserbisyo. John Kevin Antonio, 88.1 Kader FM. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Samtang aton nga balikan mga kalagad ang pila ka mga pahanumdom sang syudad sang Rojas, samtang yara kititanan sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine. Sa sining MECQ, ang movement lamang sang mga tawo mga kaalagad, below 18 ang senior citizen kag mga person with disabilities kag may comorbidities sa pregnant women ang kinahanglan nga magpabilin ng sulod sang mga panimalay maliban labang sa mga sa pagbakal sa mga essential goods kag subong mahin ang mga nagapanrabaho sa mga industries kag mga opisina. Yara lamang sa 20% ang seating capacity sa mga restaurants o kung sa mga kalan-an. Samtang hindi allowed ang mga pagtililipon o kung mass gathering. 30% lamang sa venue capacity sa mga simbahan ang pwedeng sa mga simbahan diri sa syudad sang Rojas na makapatigayon sang misa kag iban pang mga selebrasyon. Sa aton nga mga malls kag establishments, hindi man sa gihapon pwede ang mga nagapangidaron sang 18 anyos panibo, ang mga senior citizens kag subong man mga persons with disabilities. Sa government offices, nagapatigayon sang 50% capacity o kon skeletal workforce ang naton nga mga ahensya sang gobyerno. Sa transportation, isa lamang katawo ang allowed sa tricycle, samtang 50% lang sa jeep kag sa mga buses. So, basi may makitaan ka mo, no, nga nagaduwa ang upod o kung sakay sa tricycle. Samtang wala sang nangin pagpauntat sa mga biyahe sa mga locally stranded individuals, subong man sa mga ROF kag mga APOR, padayon sa gihapon o kung allowed mga kaalagad. Sa mga selebrasyon, ang mga parties, kaparehas ang birthdays, weddings, baptisms, kag mga kaparehas ng okasyon, ang strongly nga gina-discourage. Pero kung mayara na sang mga nakaschedule nga mga event, sang mga nasambit ng mga okasyon, 20% lamang kag immediate family members lamang ang ginatugutan. Sa mga wakes nato no kon funerals, 5 days lamang ang maximum nga pagpahaya sang aton nga mga binatay, no, o kon patay. 5 lamang kaadlaw mga kaalagad. Sa mga tourism sites, sarado ang mga parks, ang mga plaza, swimming pools, kag mga public beaches sa sining MECQ. Mayara man kita sa liquor ban kung bawal ang pag-inom. Samtang ang curfew mag-umpisa alas 10 sang hapon, sang gabi, tubtob alas 4 sang aga. So pila namang mga kaalagad sa mga importante nga mga pahanumdom sa idalom sang Modified Enhanced Community Quarantine. Kasak Special Coverage. Kasak Special Coverage. Nabatian mga kaalagad ang mga balita kag impormasyon na tuwi sa COVID-19 nga gindulong sa inyo sang 88.1 Kader FM correspondent subong adlaw sang Martes petsa 1 sa bulan sang Hunyo tuig 2021. Aton nga pahandumdum mga kaalagad nga sa sining tiyempo nga may ara sang bagyo, importante gid nga mag-monitor kita. Ilabi na nga kita ang isa sa mga lugar nga posible nga maigos ang nasambit nga bagyo, si Bagyo nga Dante. Mag-monitor, mag-share lamang sa mga impormasyon na tuhoy sa bagyo gikan sa mga credible sources. I-check natin ang Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office nga Facebook page o kung Facebook account aton nga mga local MDRRMOs para sa updated nga mga impormasyon. Kag sa sining away naton batok sa COVID-19, ilabi na diri sa syudad sang Rojas, halungan naton ang aton nga mga kaugalingon, sundo
Sundon nato ng mga minimum public health standards o protocols. Wala sang importante, hindi na maggawa sa aton nga mga panimalay. Kag sundon gid nato ng pagsuksok sang face mask, face shield, pag-sanitize ang aton nga mga kamot, kaini nga bulig, hindi lamang para sa aton mga kaugalingon, hindi lamang para sa aton nga mga pamilya, hindi lamang para sa aton nga mga medical ka mga health frontliners, kundi para sa aton bilog nga komunidad. Magbuliligay kita mga kaalagad, kag maghalong sa sining tiyempo sa COVID-19. Oras naton mga kaalagad, alas 5:12 na sa hapon. Kagkutob na lamang diri ang aton nga programa. Madamo nga salamat sa nagupod sa aton sa sining Kasak Special Coverage Edition. Sa pangalan sang kabugusan nga puwersa o kon broadcast station team sang sining estasyon, sa aton nga overall chairman, His Eminence Jose Cardinal Advincula, aton managing and social action director, Reverend Father Mark Ranflor, sa pangalan sang aton program manager, Father Francisco Casalda Jr., sa aton nga station manager, Reverend Father John Dave Ebale, kag mga technical directors, si Engineer RJ Borja, alagad Mingming Wego, kag akong partner technical. Thank you so much, alagad Maria Jean Lorin Balgos. Ako naman ang inyo nangin alagad, nangin kaupod ninyo sa pag-alagad, sa pagtuo kag pagserbisyo. Magakita na kita liwat bas nga adlaw. Ini sa alagad May Durias para sa 88.1 Kadar FM, Kasak Special Coverage. Sa panahon sining pandemya, mangin mahalong kita, hindi lamang sa halit nga epekto sang COVID-19 sa aton ikaayong lawas, kundi pati sa aton mga ginapamatian nga balita. Pumalo na sa higit 1 milyon ang mga kaso ng COVID-19 sa ating bansa. Mas malala pa ang nararanasang pagdami ng COVID-19 cases ngayon sa Metro Manila. Muling nakapagtala ng record ang India sa dami ng bagong kaso sa isang araw.